Plakpakan tayo ng Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. Abi, hambalang tupad mo maayong aga sa imo. Maayong aga. Wow. Thank you, Lord. Nalipay gid ako kay ara ka. Lipay gid ako kay ara ka. Kag nalipay man ang Dios nga ara ka. Nalipay ang Diyos nga ara ka. Amen. Hallelujah. Sige, mayong aga sa inyo tanan. Hallelujah. And welcome na naman sa isa sini nga Domingo, ika-4 nga Domingo sa Oktubre. Diri sa His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon service or worship celebration. Diri lang sa His Life Santa Clara compound, no? Diri sa Lote sa Santa Clara. So bago kita magsugod, mga muyo kita, pwede lang katindog ang tanan. Amay sa langit, salamat Ginoo. Ari naman kami liwat. Wala gid kami nagakapoy, katakan sa pagatubang sa imo every Sunday. Ari gid kami Lord sa imo atubangan. Sa paghatag sa amon nga pangamuyo, kalipay, kag tanan namon Lord, even ang amon nga mga kasakit. Nga nagatublag sa amon ginahalad namon sa imo. Kay nagapasalamat kami. Lord, tudloy kami sa maayo nga magpasalamat. Tudloy kami nga maski ang amon sitwasyon hindi gid muna kasadya kanami, pero in spite of that, salamat gid. Hallelujah. Sa pagsugod, ihanda naton kaugalingon ta, magsinggit kita sang kanta ha. Joyful praise sa Ginoo. Amen. Let's start to worship the Lord. Plakpakan ta Ginoo. Yay! Amen! Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan, makatilingala ang imo binuhatan. Oh, yes. Isang tanan nga nasyon, matarong kagusto ang imo pamaagi. Sino bala Ginoo ang hindi mahadlok kag magdayaw sa imo? Ikaw lang gid ang balaan. Ang tanan nga mga katawhan magapalapit kag magsimba sa imo. Yes, Hallelujah! Hallelujah! Ginoo, nagapalapit gid kami kag nagasimba kag nagadayaw kag nagahimaya sang imo Lord God nga makagagahom nga ngalan. Kay ikaw ang amon bato kag wala na iban Yes, pa. Lord. Ikaw ang amon panalipdan kag wala na sang iban pa. Ang amon Dios nga buhi kag makagagahom ari diri subong. Oh, yes, Hallelujah! Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Wala sang bato parehas kay Hesus Kristo. Hallelujah! Wala sang ngalan dapat nga dayawon. Bato sang kaluwasan hindi maidog. Gimpakita niya nga kabaskog. Wala sang bato parehas kay Kristo. Wala sang bato. Wala sang bato parehas kay Hesus Kristo. Wala sang ngalan dapat nga dayawon. Bato sang kaluwasan hindi maidog. Ginpakita niya nga kabaskog. Wala sang bato parehas kay Kristo. Hallelujah! Bato sang kaluwasan si Jesus bato. Bato sang kaluwasan si Jesus bato. Bato sang Kaluwasan si Jesus bato. Wala sang bato parehas kay Kristo. Wala sang bato parehas kay Hesus Kristo. Wala sang ngalan dapat nga dayawon. Bato sang kaluwasan hindi maidog. Ginpakita niya nga kabaskog. Wala sang bato parehas kay Kristo. Bato sang Kaluwasan si Jesus bato. Bato sang kaluwasan si Jesus bato. Bato sang kaluwasan Si Jesus bato. Wala sang bato parehas kay Kristo. Wala sang bato parehas kay Kristo. Hallelujah! Salamat bato
parehas kay Kristo. Yes, Lord. Wala gid sang parehas sa imo, Ginoo. Ikaw gid ang pinakamatarong sa tanan kag makagagahom namon nga Ginoo. Yes. Hallelujah. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Sang nasyon. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Sang nasyon. Siya Hari sang tanan-tanan. Oh yes, Lord. Siya hari sang hustisya. Gahom niya naglutos sa kaaway naton. Siya gamhanan nga maluluwa. La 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 si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Sang nasyon. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Sang nasyon. Siya hari sang tanan-tanan. Siya hari sang hustisya. Gahom niya naglutos sa kaaway naton. Siya gamhanan manluluway. La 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 si Kristo ay Diyos. Si Kristo. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo. Si Kristo ay Diyos. Sang nasyon. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Sang nasyon. Hallelujah, Lord. Salamat gid kay ginatibuong mo gid ang imong ngalan. Labaw sa tanan. Hallelujah. Ginadayaw ka gid namon Ginoo, kag ginahimaya gid ang nimo ang amon. Ang imo lang gid ngalan ang dapat himayaon. Ang imo lang gid ngalan ang dapat palakpakan. Ang imo lang gid ngalan ang dapat tahuron. Ang imo lang gid ngalan Ginoo ang dapat pasidunggan, ang dapat piyestahan, ang dapat iproklamar. Ikaw lang gid Lord ang hari sang tanan nga hari. Ginadayaw gid namon ang imo nga ngalan. Oh hallelujah. Ginoo sa siningation Ginoo, ginahusisa mo ang tagsa-tagsa katagipusoon nga ari diri subong. Kilala mo gid ang tagsa-tagsa nga ari diri subong. Nahibaluan mo kung nagapungko kami o kung nagatindog kami. Bisan ara ka Ginoo sa malayo. Nahibaluan mo ang tanan na ginapanghuna-huna namon, ang tanan nga ginaobra namon, ang tanan nga ginahimo namon. Gani isa lang gid Ginoo kabutang ang amon ginahandom kag ang amon naluyagan. Ina Lord ang magkanta, magdayaw, magapuyo sa imong nga templo Ginoo. Isa lang gid Lord kabutang ang amon ginapangayo Ginoo sa imo. Isa lamang kabutang Ginoo ang magkadto sa imo nga templo, ang magpamati sa imo nga pulong, kag ang magdayaw, kag ang magkanta, kag magpamalandong sa katuhom-tahom mo Ginoo. Oh, hallelujah. Isa lamang kabutang ang ginapangayo ko. Isa lamang kabutang ang naluyagan ko. Mong pag-estar sa balay sang Ginoo, sa bugos na kabuhi ko. Isa lamang kabutang
ginapangayo ko, isa lamang kabutang ang kaluyagan ko, among pag-estar sa balay sa Ginoo, sa bugos na kabuhi ko. Ang pagmamalandong sang iya nga katahom, magkanta, magdayaw ako sa Ginoo. Ang pagmamalandong sang iya nga katahom, magkanta, magdayaw ako sa Ginoo. Isa lamang kabutang ang ginapangayo ko, isa lamang kabutang ang naluyagan ko, among pag-estar sa balay sa Ginoo, sa bugos nga kabuhi ko. Ang pagmamalandong sa iya nga katahom, magkanta, magdayaw ako sa Ginoo. Ang pagmamalandong sa iya nga katahom, magkanta, magdayaw ako sa Ginoo. Ginasimba ka, gamhanan nga Diyos, wala kaangay sa imo, wala kaangay. Ginasimba ka, prinsipe sang kalinong, ini ang akon himon, ikaw dayawon. Imo ko ginpakamataro, ginasimba ka, gamhanan nga Diyos, wala kaangay sa imo. Ginasimba ka, prinsipe sang kalinong, ini ang akon himon, ikaw dayawon. Imo ko ginpakamataro, ginasimba ka, gamhanan nga Diyos, wala kaangay sa imo. Ang pagmamalandong sa iya nga katahom, magkanta, magdayaw ako sa Ginoo. Ang pagmamalandong sa iya nga katahom, magkanta, magdayaw ako sa Ginoo. Magkanta, magdayaw ako sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan ng Ginoo. Ikaw lang gid Ginoo. Hallelujah. Amay sa langit, salamat Ginoo. Kay ari ka naman diri sa sininga lugar. Sa among tagipusoon kag sa bilog nga property sa sininga lugar sa His Life Ministries. Nagatandog sa tanan nga tagipusoon nga ri diri subong. Sa amon hunahuna kag nagabag-o sa amon sa pagsunod sa imo nga mangin-imo nga matampad nga mga gintutunan. Salamat gid Lord. Amoy amon nga pangamuyo sa sining adlaw
sa ngalan ni Kristo Jesus nga mong Ginoo, kagang tanan magasinggit. Amen, amen. Sakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Sige, maglingkod kita sa presensya sang Ginoo. Hallelujah. Do ka kulang sang kanta, no? Bawo pati kabataan, no? Nami gida. So, ari na makitaliwat. Sini nga Domingo, welcome sa His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon service diri sa Santa Clara Lote sang His Life. And sini nga adlaw, sini nga Domingo, October 23, tama? No, ika-4 nga Domingo sang Oktubre, kag magapadayon kita liwat sa aton ginatun-an sa sini nga bulan, no? Ginatawag naton nga joyful praise or malipay nga pagdayaw, no? Kaya mahalipayon nga pagdayaw sa aton Ginoo. Joyful praise, okay? So salamat gid kay feeling ko blado kakulang sang aton nga worship, no? Do kanami pagid magkuan sa Ginoo. Wow. Siya naghatag sang hunger sang aton nga kagutom bla sa iya, no? Ang pagdroya sa aton sa iya kaugalingon. Kay kabalo utod palangga kagid sa Ginoo. Amo ginaliwat-liwat ko kay kun malipatan tabila nga palangga ka nga hindi gid pagkalimti nga palangga ka. Okay, sige. Joyful praise ang aton nga subtopic for today, di ba? Joyful praise sa tanan nga sa bulan sang October. Subong nga Domingo ang aton nga kuan is joyful or malipayon nga pagdayaw sa iya plano. Kabalo ka mga utod damo planong Ginoo? Yes. No? Karon isa-isahon ta bala para makuha na gid ko na nung plano sa Ginoo. So ginkuha naton ini sa Salmo 33. Okay, verses 10 to 12. Basahon ko ha. Verse 10. Ginaguba sang Ginoo ang mga plano sang mga nasyon. Wala niya ginatuguti nga madayon ang ilang mga katuyuan. 11. Pero ang iya mga plano nagapadayon sa wala sing katapusan. Ang iya mga katuyuan nagapabilin hasta san-o. Verse 12. Bulahan ang nasyon nga ang iya Dios amo ang Ginoo. Bulahan ang katawhan nga ginpili sang Ginoo nga mangin iya. Amen. Bro, plakpakan tabing Ginoo kanami gid. Ari mga utod, kabalo bala kamo nga ang aton nga kwarta, ang aton paper bill nabutang ni Salmo 33 verse 12. Pagwa ka basa. Tanan ng bago. Salmo 33. Blessed is the nation whose God is the Lord. Anyway, hindi importante bali ginadayaw tang Ginoo. Ginahatag ta sa iya ang aton nga wealth amo na ang Pilipinas bala wala gid maano. Pag agis ang pandemic, wala gid kita yung maano. Ang ekonomiya ta nagapasaka, no? Oo. Kag subong makakaon kita 3 ka beses sa isa kadlaw, 4 ka beses. Baw ginapunggan na lang, no? May midnight snacks pa kita. Wow, kanami. So amo ni ang aryo tanan nga nasyon dapat magsimba sa Ginoo. Ang plano dapat naka-align sa plano sa Ginoo sa isa ka nasyon ha. Kaya ang plano sa Ginoo damo levels, no? May plano para sa nasyon, kalibutan anay. May plano ang Ginoo sa kalibutan ever since pagsugod gid sang creation. No? May plano na ng Ginoo sa kalibutan. Tapos sa kada nasyon may plano man siya. Tapos sa kada syudad may plano ang Ginoo, kada probinsya, kada sa Bacolod may plano siya, kag ang pinakaplano niya sa kada pamilya may plano siya, and sa imo may plano siya sa imo mga utod, no? Kanami ang Ginoo. So tandaan tagid, ari ho, wala ko lang ma-translate, no? For I know the plans I have for you. Kay balugid ang Ginoo sang plano niya sa imo kabuhi. No? Kabalugid siya, ginadeklarar na ini, declares the Lord. Anong plano niya? So kung ikwaon tari general, plans to prosper you. So yung buot si ganon, nga i-elevate niya ka, hindi nga nagapadalom ka, kundi ang iya plano nga magsaka ka. Sa ano?
Sa ano? Sa imo physical nga life, sa imo nga emotional life, sa imo nga financial life, kag labi na gid sa imo spiritual nga kabuhi. May plano ang Ginoo. Amen? So, utod dapat kita naka-align man, no? Ang problema lang kay damo man kita plano para sa aton kabuhi. Ari pa dayon tanay. And not to harm you, hindi ka maano. Ang plano sa Ginoo sometimes gina-allow niya ang mga sitwasyon nga makabatyag kita sang kasakit, problema, kabugat, gina-allow niya na. Ginapaagi niya kita sa mga problema. Pero ang objective niya, ang iya plano, hindi ka ma-harm, hindi ka maano, kundi nga makatuon ka. Ano ang pinakanami nga leksyon nga matun-an mo kung may ginaagyan ka sa imo kanabuhi? Ano ang pinakanami nga leksyon? Abi, hambal sakon. Nga magpalapit ka sa iya. Amen? Amo na pinakatanda igid ha. Kung may problema ka subong, may ginaagyan ka subong sa imo kabuhi, ang pinakaleksyon nga makuha mo, magpalapit sa Ginoo. Magsinggit, maguyat sa iya. Hindi magpalayo. Hindi gid magpalayo sa Ginoo. Hindi gid magbuya sa iya mga kamot. Ilabi na gid ko may ginaagyan ka subong utod. Ari sa ilonggohon ta. Nahibaluan ko kung paano ko tumanon ang akon mga plano para sa inyo, sa imo. Plano sa pagpauswag sa inyo, kag indi sa paghalit. Plano sa paghatag sa inyo sang paglaom. May paglaom gid tanan naton nga aspeto sang kabuhi ta, indi gid pagdulaa ang paglaom, ang hope sang kabuhi. Nga may maayo kamo nga palaabuton. Okay? May maayo kita nga buwas damlag. May maayong matabo sa aton buwas. Next week, next month, next year. Maayo ang matabo sa imo, mga utod. Hindi ka maano. Amen? Sige. Ari. Nakahuna-huna ka bala one time sa imo kabuhi. Nakabamangkot ka sa Ginoo. Lord, ano ba lang plano mo sa akon? Ano gid bala ang akon nga ari ko diri sa kalibutan? Mga utod ka nami, no, kung may balaan to, may balaan to buwas ko na matabo sa aton. Nanamian ka mo? Buwas, maano ko? Ano matabo sa akon buwas man? Nakabalo ka na. Or sa next week, kay balo ka na kung ano matabo sa imo. Or sa next month. Nami tani, no? Kung kabalo ka na, no? Nga, ma-minimize mo ang imo mistake. Ma-minimize mo ang pag-commit sang error sa imo mga desisyon sa kinabuhi. Amo na siguro pinaka, pero hindi amo na kabuhi. Hindi amo ina ang disenyo sang Dios sa aton kabuhi. Gusto niya, wala gid may hinibalaan. Gusto niya nga blanco kagid kung anong matabo buwas. Ngay nga again, gusto niya magdepende ka sa iya. Magdepend kagid every moment. Lord, wala ko kabalo kung anong matabo buwas, pero kay balo ko nga ara ka. Kay hindi mo gid ko pagpabayan. Amo na ang mga pangamuyo, kay amo nang gusto sa aton Ginoo. So as a Christian, kung Kristiyano ka, dapat makaibalo kita magbuhat sa mga desisyon suno sa kabubuton sa aton Ginoo. Tama? Dapat. Pero damo ang kakatabo nga hindi ina amo. Kay tungod nga kun kabalo ka utod gabag-o ang aton nga feelings, no? Kalabanan sa aton nagabuhat sang desisyon pinaagi sa aton ginabatyag. Kun kasadya sa imo subong, mayo man imo nga disposisyon, dumayo man imo nga pagtratar sa imo mga siga pareho, pero kung mabugat gani imo ginabatyag, ano matabo? Nagaburingot ikaw, do hindi ka na magatubang, do hindi ka na kayuhom, mo gani balik yuhom. Balik yuhom. Subong nga ano kasi ning maskara ko no, maskara. So amo na dapat ang aton nga plano align, nakatupong sa plano sa Ginoo sa aton kabuhi. Okay? Sige bro. Balik ka na. So, sooner or later, so sa aton kabuhi, mga desisyon, ari mamangkuton ta kamo, paano kamo magdesisyon?
Paano ka mo mag-decide? For example, may mga sawa ka. Madesisyon ka ba lang nga, ay, kung magbayo siya pula, pangasawon ko na siya. Ay, kung hungiton niya ko karon sang cake, pangasawon ko na siya. Ay, kung sino una magsulod sa door, sa pertahan, pangasawon ko una nga babae nga magsulod sa, mayo lang kung magwapa, no? Pagsulod, no? Or, sa din ko next week man, next year, din ko nga school year masulod sang, sang eskwelahan. Kung padalaan ko sulat sining eskwelahan, dira ko masulod. Kung maka-apply ko kag batunon ko, dira ko masulod. Amo bala kita sina magbuhat sa desisyon? Or magsaylo ka balay, amo na yung balay, kung hindi ko kasandad, pakadto to, dira ko ma-star. No, kalabanan sa aton, sa kinabuhi, ang aton desisyon nakabase, more or less, sa situations, no? Or sa iban gani, grabe na gid, sa mga superstition. Sa mga, mga ginapatihan lang, hindi amo. Nakaagi ka mo sina. Ang papatindog ta balay, maamu-amo ta sina di. Ano pa nang ginabuhat. Amo bala ina, hindi gidapat. Hindi gidapat. So dapat ang aton nga desisyon sa kinabuhi, nakasandig kung ano ang suno sa Ginoo, kung ano ang iya plano sa aton kabuhi. Pero kabudlay kung kisa, no? Mabudlay. So mga di ka sa Ginoo, mga di ka sa iya, mga buligan ka, kung paano ang mag-decide sang tama, nga hindi ka maghinulsol. So importante gid nga sa tanan, ariwa utodo. Sa tanan mo nga desisyon sa kabuhi, i-include gid ang Ginoo. Kalabanan sa aton desisyon sa aton kabuhi, aton lang. Aton lang, ay oo, gusto ko amo ni, kay amo ning gusto ko mo. Gusto ko amo ni. Pero dapat, ang question is, gusto bala sang Ginoo ang amo ining matabo? No? So dapat amo na naka-align ng aton nga buhaton, mga desisyones sa aton kabuhi, suno sa pag-align naton sa will sang Ginoo. Sige bro. Amen. Kag nabase ini, paano? No, Lord, kabudlay man, Lord, hindi ko hindi ko kabati sa imo, hindi ko kabalo sa imo nga plano sa akon. Paano ta ka mabatian? Paano ko may balaan nga amo natuod ang plano mo? Kagi ka mo sina mga utod. No, kabudlay, Lord, hindi naman, hindi ko kabati, no. Ano gid bala, tani, mahambalon mo lang ko diretso? Maghambal, may Ginoo, ni matunaw kay, no? No? So, amo na yung pinaka-general naton nga pagabuhaton mga utod, no? Ang plano sa Ginoo para sa imo, himua ang tanan para sa iya. Anong butsing anon? Do everything before His face. Anong nang butsing anon sini? Damo nga mga Christians, nag-struggle sila. Nag-struggle sa ano? Sa mga problema, kay kabudlay, kay lain ang ekspektasyon. No, may expectation kita sa aton kabuhi. Paano ta mabatian ng Ginoo? Kabulo ko lang Ginoo, hindi amo na. Kung amo ning na-experience ko sa Ginoo ha. Ako lang niya personal nga experience, lain-lain man ang pag-deal, lain-lain man ang pag-relate sang Ginoo sa kada isa sa aton. Pero sa ako niya, kung amo lang nang gina-expect ko, hindi agad paghimuon. Daw inablang gina-expectar mo siya nga, Lord, amo ning buhaton mo ha. Do ginadiktahan mo bala siya. Do amo na feeling ko ya ako na yung mga utod. Gina-share ko sa inyo akong experience. Nga kung, for example, Lord, amo ning business nga gusto nimo. So mubuhaton ko na kay feeling ko, amo nang gusto niya. Ting matabo, hindi ka amo na. Kaya ang Ginoo gali, hindi mo siya madiktahan. Hindi ka gid ka dikta. Maka-expect ka lang sang maayo, pero hindi mo gid sa ako niya feeling may lain-lain man mo. So hindi ko ya kambalya sa inyo, no? You have to experience it yourself. Kung paano mag-deal ang Ginoo sa inyo. Sa akong kabuhi, kung i-expect ko amo na, wala gid yaga katabo mo. Pero kung hindi ko gani pag-i-expect, mapasalamat lang ko, ay, kaka-surprise ka, matabo mga utod. One time, nagplano-plano kami. Nag-business kami sa akong asawa.
Ti nami man grocery business. Okay man di bala kung paminsaron mo bala sa aton lang huna-huna. Tama man ni grocery business. Ang natabo tanan na mga tiyempo ara na da. There comes a time may natabo sa amon nga wala na kami tiyempo sa pag-alagad sa iya. Kay tungod nga amon nga tiyempo, amon kusog, amon nga effort ara na lang dara tanan. Ano natabo? Ati nawala Kinuha ya. Hindi amo na ang plano. Kung plano gali sang Ginoo, dapat makahimaya sa iya. Okay, number 1 guideline ha. Ang tanan nga plano nga natabo sa imo kabuhi, nga natuman nimo ang plano sa Ginoo sa imo kabuhi, ang end result, ang resulta is mahimaya ang Ginoo. Tandain nyo gid na. Kung hindi siya gani mahimaya, hindi gid na iya. Amo na pinaka-guideline, no? So, dapat, number 2, dapat sensitibo kita sa pagbuhat kung ano ang para sa iya. Do everything before His face, no? Sensitibo. Paano tamangin sensitibo, mga utod? Wala nasang iban pa nga dapat naton buhaton. Ang pinaka-the best way, mag-alot ikaw, magkuhan ka sa isa ka tiyempo, sa isa ka adlaw, pungko kada skilid, kag pamalandong sa Ginoo. Tagaan mo gid siya tiyempo. Hindi pwedeng Lord, kabalo ka mauton na sanay kita sa kabuhi nga instant. Kita mo na, gusto ta instant dayon, instant drive-thru sa Jollibee, drive-thru sa McDo, gusto ta hasig, instant noodles, instant coffee, gusto ta instant. Ang hindi lang gusto ta instant problema. Sino gusto sa instant problema? Hindi ta na gusto. Agali, ang Ginoo, opposite ina sa gusto sa Ginoo sa aton kabuhi. Nga gusto niya mangin pasensyoso ka. So sometimes, ang problema, hindi na pagkuhaon sa imo. Pareho kay Paul bala, torn in his flesh. No, kabati ka muna sa, I think, Corinthians. May problema si Paul, kaya hindi pagkuhaon sa Ginoo. Maski pila na ano na pangamuyo ni Pablo. Ni Pablo sa nagsulat sang most of the New Testament, no? Hindi pagkuhaon. Nga kaya kay ginatudluan siya sa Ginoo. Inatudluan siya, number 1, pasensya kagid. Maghulat ka sa akon, wait upon the Lord. Paghulat. Kaya ang time sa Ginoo hindi aton tiyempo. Ano pa importante gid nga maghulat kag magpasensya, kag mag-expect, mag-trust sa iya. Okay, number 2. Mag-wait, and then in waiting sa paghulat, makatuon kita sa pagsalig sa iya, sa pag-trust sa iya. Hindi kita makatuon salig sa iya kung hindi kita magpahimuyong. Kang maghulat sa iya nga tanan ang matabo sa akon, maayo. No? Sa Romans 8:28, ano gani? And everything works out good for those who love God, who are called according to His purpose. So, plano na sa Ginoo sa aton kabuhi. Everything will work out good sa imo kabuhi. As long as you wait upon the Lord. As long as you trust Him. As long as you have faith in Him. Amen? Naamoy na. So, do everything before His face. Meaning to say, ang tanan mo ginaobra, ihalad sa Ginoo. I-offer sa iya. Siguro mga utod, hindi ka man maka-offer sa iya nga makapalain sa iban, hindi ba? Hindi mo man na-offer sa iya nga, ay libakon ko ni siya, pero i-offer ko na sa Ginoong libak ko sa iya. Hindi pwede. Hindi na iya pwede, right? Tama. So, hindi ka mag-offer sa hindi suno sa iya kabubuton. Dapat suno gid sa iya kabubuton. Nakuha nyo ko? Okay. Sige bro, lipot lang ning akong sharing. Ginambal sa Colossus, no? Colossians 3:23. Bisan ano ang inyo ginahimo, himuan ninyo sing tinagipusoon, halin sa tagipusoon. Subong nga nagaalagad kamo sa Ginoo kag indi sa tawo. So tanan naton gali nga ginahimo, dapat para sa Ginoo. Dapat para langit sa iya himaya. Maski ano kadutay, kung nagapanglimpyo ko da sang sa map sang salog, himua para sa Ginoo. Lord, ginalimpyuhan ko ni para ni sa imo, Lord. Gapanilhig ka para sa Ginoo.
Nagapanguha ka sang lawa para sa Ginoo. Tanan mong himuon para sa Ginoo. So maka-learn ka gali, dra ka nagatuon sang maayo. Kay hindi ka maghalat sa Ginoo sang hindi suno sa iya kabubuton nga maayo. Tama? Hindi mo mahalad sa iyang mga malain nga mga butang. Kundi kaayuhan lang. Tama? So ginatunan kita sang Ginoo gani paano magkinabuhi suno sa iya ang plano niya. Amen? Gintuga kita sang Ginoo, kabalo ka mo ara sa Ephesians mga utod. I have formed you even before the foundations of the world. Ara ka na sa iya huna-huna. Tapos na. You have, ang Ginoo, di ba, omniscient siya, all-knowing, nakahibalo siya sang tanan. He already knows the end from the beginning. Tapos na. So ikaw, ang imo kabuhi, kung ara ka sa iya, nasulat ka na sa Book of Life. Amo gid ini na aton ari mga utod ho. Tanan nga pagaymuon ta dis kalibutan, tanan nga ginakabuhi ta diri, ang goal naton, ang pinaka-purpose naton nga masulat ang aton pangalan sa libro sang kabuhi. Remember gid na. Hindi gid na pagkalimti nga masulat ang imong ngalan sa libro sang kabuhi. Nga pag-abri sang Ginoo ari di si Sister Maricho. Uy! Ara gid siya, bold letter pa. Naka-underline pa. May emoji pa nga heart. May ano ganing heart na mo pa na, no? Kanami. So amo ginang goal naton. Amen. Himuagin ninyo sa inyot bugos nga tigipusoon. Kag hindi sa tawo kundi para sa Ginoo. So nagatrabaho ka bala sa opisina? Nagatrabaho ka sa negosyo? Nagapangalagad ka sa kay sin-o ni? Himua, hindi para sa tawo, kundi para sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Sige bro. Sa Mateo 7:7, magpangayo, seek, knock, and ano ni siya? Magpangayo kamo sa Dios, kaghatagan niya kamo. Seek, and it will be given to you. Pangitaan ninyo sa iya ang inyo ginapangita, kag makita ninyo. Magpanuktok kamo, kag pagabuksan niya kamo. Sino bala sa aton nga nagpangayo kag wala ginhatag sa Ginoo? Maybe, yes, as long nga naka-align ka ha. Hindi ka pwede ka pangayo sang butang nga makapahalit sa imo. Kag sometimes, ari tandain niyo pamati mga utod. Listen. Ang ginapangayo ta makahalit sa aton. Ano ni? Ang pinaka-common is money. Kwarta. Nga kay balo ko bala nga kung sobra kwarta mo. Kag hindi preparadong ang tagipusoon mo. Ang kwarta ma-turn ina sa imo nga downfall, sa imo nga paglaglag. Mapalayo ka sa Ginoo. Kung sobra kwarta mo, kag hindi ka kabalo maghandol, hindi ka kabalo mag-uyat, ang kwarta ang mauyat sa imo, amo na ang masadya sa tanan. Magapalayo ka sa Ginoo. So instead nga na ikaw ang naggamit sang kwarta, ang kwarta ang naggamit sa imo. Kay tungod nga hindi ka pa ready. Amo na sometimes, kung mangayo kita kwarta, ang tama-tama lang. Lord, buligi ko makapabayad sa akong bill, sa Sineco, sa Basiwa, sa telepono. Lord, pwede man na, Lord, dugang-dugagim na makakaon ko sa Vikings. Sa Bob's pagid, Lord. Makahagad man ko sa akong mga friends, Lord. Mga isa ka dosena ka friends. Mapa-Bob's kami, Lord. No? Kanami nga. Hindi nga, Lord, tagaay ko bi Lord 20 milyones. Manggutong sa Ginoo, anhon mong 20 milyones? Abebe, anan nyo lang. Kung may 20 milyones ka subong gid, anon mo? Hindi ka cancer, no? Budlay. Anyway, sige. So seek, magpangayo, seek, and it will be given. Seek, and you will find, no? Magpanuktok, knock, and it will be opened, maabrihan. Sa sininga, ang Mateo 7:7, nagatudlo sa aton ang pinaka-main nga lesson. Ari tandain niyo mga utod. Ginatudloan kita sa Ginoo, maybe hindi pag-answer ang imo prayer today.
Maybe next week hindi pag-answer, next month hindi, next year. Pero ginahambalan ka, seek, knock, and sigiha lang. Sigiha ang pagpangita, sigiha ang panuktok. Kay ginatudloan ka sang Ginoo. Ang ginatudlo niya again, nga magtuo ka sa iya. Sigihon mo lang, Lord nga wala mo ko ginaayo sa akong sakit. Lord nga hindi ko mag-ayo-ayo ni sang allergy ko, sang akong asma. Maybe may ginatudlo sa imong Ginoo. So salig ka gid sa iya. Kung ano ina ang ginatudlo niya. Base kulang ka pa sa pagtuo. Base may ginapangita ka pa gid sa iya. No? So depende na iya sa kay kada kita mga utod ang naano ko gid sa Ginoo, nga lain-lain gid ang pagdeal niya sa kada isa sa aton. Amo na siya. So God is more than willing to show His will and plan for our lives. But He also wants us to show that we want to know it and follow it. Sundon gid naton kung anong iya. So magsunod gid kita sa iya kabubuton. Okay? Sige bro. So kung ikaw nagapangayo, nagapangita, kag nagapanuktok sa tanan nga mga butang sa Ginoo, hindi mag-strive. Rest. One time, may problema sa office. I think may isa kami ka-client nga nagareklamo kay sa telco ko, no. So ang yalin niya hindi mag-andar, damo problema, damo mo na. Nangamuyo ko sa Ginoo mga utod. So una ginapangitaan ko na, naga-worry na ko na, nagakwan ako, napaminsar ko para ma-solve ang problema. At that time, Lord, hindi ko magpalibog. Ikaw ya mag-solve sini. True enough. The following day, naayo. Wala akong may ginahimo. Naayo lang siya. Kanami sa Ginoo. Plakpakan taming Ginoo. Hallelujah. So rest assured that He will show His will for your life. Amen? Amen. Sige bro. Ma-close ta. God's will. Are sa Hebrews na naging kuha, no? Good, acceptable, and perfect. Ang kabubuton sang Ginoo, good, maayo. Acceptable, mabaton. Mabaton naton. And perfecto. Wala sang hindi maayo. Perfect. Anong butsing anon sini? Kung magsunod ka sa kabubuton sa Ginoo, sa plano niya sa imo kabuhi, maski ang ginaagyan mo subong problema, Lord, mambal ka, Lord, ano man iman, kasunod man ko sa imo will, sa imo kabubuton, nga amo ning gina-experiencean ko subong man. Nga ano man gyapon haw? Ginaalaw sa Ginoo. Kay eventually in the end, may matabo nga nami sa imo kabuhi. May matabo nga makapasalamat ka sa iya. Kaya ang tanan naton ning ginahimo ang plano sa Ginoo, ari naman mga utod. Tandain niyo anay. Kay importante ni ha, pamatigid. Ang tanan nga plano sa Ginoo sa imo kabuhi as sa time nga natabo na ina, it has come to pass, natabo. Ang end result, mahimaya siya, number 1. And number 2, mapasalamat ka sa iya. Kag amo ina ang ginatun-an naton nga nag-series kita sa Joyful Praise. Kay ginapreparar kita since first naton nga session, sa first Sunday, until the end, sini ginatudluan kita sa Ginoo nga magpasalamat. Kay next month, ang aton topic is about being thankful. Magpasalamat. So ginatudluan niya ka, magpasalamat. In all things. Pagbugtaw mo pa lang sa kainas ang aga, nagpasalamat ka? Kalabanan sa aton wala ay, Lord, salamat, nakabugtaw pa ko. Pila ka katao, subong wala kabugtaw. Lord, salamat sang naming adlaw, makalakat ko, maka-enjoy ko sang hangin. No? Pila ka sa hospital, subong hindi ka-enjoy, sang gina-enjoy nyo subong. Ari-ray, pamatiin nyo ko liwat. Hindi magpangita sang wala sa inyo. Pasalamati ang ginhatag sa inyo sa Ginoo. Subong now. Nakuha nyo?
Kay kung sagi ka pangita, ga-expect ka pa nga, muna, hindi ka gid ka pasalamat. Pasalamat. Subong. Hindi na buwas. Subong. Okay? Na muna. Next bro. Next. Put simply, this is the entirety, tanan na ini, nga kabubuton sa Ginoo sa aton kabuhi. Ang plano niya sa aton kabuhi, ari mga utod, pamati anay. Listen, importante naman na yung balgo ha. Short lang ni siya, pero maunod ni. Ma-transform kita, mabago kita by the renewing sa pagbago sa aton huna-huna. Para mapamatud-an naton ang iya kabubuton. So ang yabi, ang key sa pagtukib, sa pagdiscover, sa plano, sa Ginoo, sa imo kabuhi is to renew your mind. Baguha ang imo nga huna-huna. Nakuha nyo ko? Importante gina mga utod. Once ma-renew, mabago ang imo huna-huna, may balaan imong plano niya. Ang question ko ari sa inyo mga utod, nagabago bala ka? Naga-transform ikaw? Abi, compare ay mo kaugalingon a year ago, 2 years ago, 3 years ago. Makahambal ka ba lang nagbago ka? Paano mo may balaan nga nagbago ka? Pinaagi sa iban nga tao. Oy, sister, kanami sa imo subong haw. Ginapabalunan mo na ko sa pagkaon haw. Sa una do elastic ka. Subong kanami gidya sa imo haw. Pinaagi gali sa iban nga tao. Ang iban nga tao ang ma-validate nga nagbago ka. Ma-confirm. Amen? So, hindi gid maguntat sa pag-renew sang mind para ma-transform kita ng aton kinabuhi. Ang hindi na mag-expect nga ma-transform ang kalibutan para sa imo. Ikaw na transform sa imo kaugalingon para sa kalibutan. Amen? Sige. Sige bro. So paano kita magbuhat desisyon? Pamangkutay mo kaugalingon. Maayo bala na? Acceptable? Perfect? Kung ang sabat, oo, yes, then himo i-prove nimo kung ano gid ang kinabubuton sa Ginoo sa imo kabuhi. Testingin na. Ang sino magpangita, makakita. Amen? Sige bro, next. So renewing ang pagbago sa aton huna-huna. Kung ano ikaw, ano ang imo huna-huna, amo ikaw. Kung anong imo ginapaminsar, the way you think, ang imo mindset sa in English, amo ikaw ina. Kag kalabanan sa aton huna-huna, fallen, nahulog. Ano pa nga kinanglan naton i-elevate pa sa kaaman gamay para makalabot man sa Ginoo. So suplada ka bisang una. Wala kaya nagakanta during worship? Wala kaya nagapanapak mga tao? Gusto yung imo lang gitya ka na kabuhi mo. Di baguhon ta na mga utod. Lainon ta na. Subong niya maayo ka na. Subong kanami na sa imo storyahon. No? Amo na i-renew ta ang aton nga huna-huna. Sige bro. Ari pagid. Loaded na subong aton kwan. Dapat we must learn humility. Ano ning humility? Magpainubuson. Hindi ka makarenew sa imong mind, ng imong huna-huna kung hindi ka magpaubos. Nga kaya hindi ka matudluan. Ang mga tao nga mataas ang bugal, proud, hindi maka-learn sang humility. Nakuha nyo? Tudluyan ka ugaligon mo magpainubos. Ano pa? Ano yung mga inubos? Treat others higher than yourself. Amo na magpaubos. Hindi nga treat yourself higher than others. Nakuha nyo ko? Ianang iban nga, nubo lang. Daw mo na bilang pagtanaw mo sa imo nga kaugalingon. Amen? Para matudluan mo. Sige, kay may program kita bro. Next. Kaagari pa. Ano ni ang disciple? Sumulunod. Sumulunod bala ikaw sa Ginoo? Follower ka? Disciple ka? Kaya kung disciple ka, nagasunod ka sa iya ginatudlo. Nagasunod ang imo kabuhi, naga-reflect. Refleksyon sang iya kabubuton. Refleksyon sang iya will diri sa kalibutan.
So dapat gintutunan ikaw. Amen? Sige. God, give me strength and wisdom to humble myself and do it better next time. Muna yung pangamuyo naton. So next time, I put to practice, ipraktiso naton kung anong intudlo sa aton sa Ginoo. Kaya siya ang aton Ginoo, kag Diyos. Kag may isa pa ginaka-point. Next. Ari na, ma-end ko diri. Kabalo-bala ka mo nga ang pinaka-general nga plano sa Ginoo sa aton kabuhi is to be a bearer, manugdala, manginmensahero sang maayong balita. The Great Commission. Gani kadtuin ninyo ang tanan nga katawhan kagimuon ninyo sila nga akon mga sumulunod. Bautisuhan ninyo sila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila sang tumanon ang tanan nga akon ginsugo sa inyo. Dumdumon ninyo nga kaupod ninyo ako permi hasta sa katapusan sang kalibutan. Mga utod, matapos ko diri, may plano kabuhi sa imo. Kaya ang plano niya, nga ikaw manginmensahero sang iya maayong balita. So maayong agagid sa inyo tanan. Plakpakan tang Ginoo. He has done. So loved he the world that he gave us his son. He yielded his life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory, great things he has done. So loved he the world that he gave us his son. He yielded his life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done. And give him the glory, great things he has done. And give him the glory, great things he has done. To God be the glory. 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 Okay, good morning, church. From His Lamb's Church, Hiligaynon, we would like to appreciate Pastor Winston for everything you do, for teaching us, for continually praying for our His Lambs, for giving us encouragement as we teach the His Lambs, and preaching with all your heart, visiting for those who are sick, evangelizing, spreading the word of God. Thank you, Pastor. To
artista man ta sila. Thank you, Gid. Wow. Abi ta na nga Islams dali di. Pangamuyuan ta kamo. Isang special blessing halin sa Ginoo. Ha? Oo, sige. Dali tanan, dali kamo. Wow. Sige, atubang kamo diri sa akon kamo atubang. Oo. Ang gamay diri. Hallelujah, hallelujah. Dito, diri, tubang, diri kamo tubang sa akon diri. Ari may mangkuton ta kamo gapati kamo nga plangga kamo sa Ginoo. Nan, ho pati gid kamo ha. Okay. So, hambal sa Ginoo nga do not forbid the children to come to me. Hindi bala? Hindi ako no hindi pagbawalan nga magkadto ang mga kabataan kamo na. No, hindi niya ari pagid. Hindi niyo pagdulaon ang inyong pagka-inosente. Hindi ka mo magkuan sa kalibutan, kalain sa kalibutan, hindi niyo pagsundon. Kundi ko na nung maayo, anong tama, kag ano ang dapat nato nga sundon. Amen? Sige. Piyong kamo tanan kay pangamuyuan. Piyong tanan doko kamo. Hindi piyong inday, piyong ka kamo. Sige na piyong. Amay sa langit, salamat Ginoo sa kada kabuhi. Sa mga kabataan nga diri subong Lord. Lord, i-bless sila ang imo plano sa ila kabuhi, mga matuman Lord God. Kay ikaw ang ila Dios, ikaw ang ila Ginoo. Kag may special ka nga tuyo sa ila kinabuhi. Kag it will come to pass in the name of Jesus we pray. Amen. Plakpakan ng Ginoo. Sige, salamat gid mga kabataan. Sige, balik ka mo, balik na. Adlaw aton nga ginaabi-abi ang aton nga pastor, si Pastor Winston. Nga wala gid siya untat sang pag-alagad sa aton nga Ginoo. Nga bisan nga may mga ginaagihan man siya, wala siya gapadaog sa kakapoy, kag wala nagabiya sa iya nga pagtuo sa Ginoo. Ang iya ihemplo amo man ang nagasilbi nga inspirasyon sa aton pagtuluhuan. Aton nga ginaagda nga magkari sa pulpito ara na si pastor para agod aton siya pagahandugan sang aton nga pasalamat. Kami nagahimulungon sang amon nga lubos nga pagpasalamat sa imo pastor, sa imo nga serbisyo kag pagpadayon nga misyon sang atong Ginoong Hesukristo. Kami nagahiusa sa pagdayaw sa aton nga Ginoo kay madamo pa nga tagipusoon ang magabalik sa iya paagi sa imo nga kinabuhi. Ang imo nga kinaalam sa pulong sang Dios kag pagserbisyo sa amon, amo ang nagasilbi nga inspirasyon sa amon tanan nga mga kauturan. Gani na kung may mga gift pa kamo da kay pastor, ihatag nyo na tanan. Amo na, okay, kag mag picture taking. Thank you gid pastor. Salamat gid. So magatindog kita, pangamuyuan ta si pastor. Balik ani pastor. Okay, magatindog kita kag pangamuyuan ta si pastor. Amay namon sa langit, kami nagapasalamat sa imo sa paghatag mo sa amon Lord kay Pastor Winston nga nagagiya sa amon sa pagpangabuhi nga kaangay gid Ginoo sa pagsulundan nimo. Ginoo kabay pa nga ang kabuhi ni pastor punan mo gid Lord sang kabuganahan, spiritual, physical, kag amo man ang iya nga pamilya, kag ang iya panimalay. Giyaan mo gid Ginoo si pastor, kag pabaskugon mo pagid siya, nga mangin inspirasyon sa namon Lord para madayaw, kag mahimaya ang imo nga ngalan. Gamiton mo gid Ginoo si pastor Ginoo sa imo pamaagi. Ginahalad namo ng iya kabuhi sa imo, ginapangamuyo ni namon Lord sa gamhanan nga ngalan ni Hesukristo, kag ang tanan maghambal. Amen, amen, and amen. Thank you gid Pastor Winston. Salamat gid. So padayunon tang pagdayaw sa aton nga Ginoo, paagi sa paghatag sa aton nga tithes and offering. Magpadayon kita magatindog kay ang pulong sang Ginoo hambal diri sa Santiago 1:17. Kay ang tanan nga maayo kag nagakabagay gid nga ato nabato nagahalin sa Dios.
Siya amo ang naghimo sang tanan nga butang sa langit, nga nagahatag kasanag diri sa kalibutan. Kag bisan ini nga mga butang nagaliwat kag nagabaylo, ang ilalandong ang Dios wala gid nagabaylo. Padayon gid siya nga naga-provide, padayon gid siya ga-sustain, padayon gid siya nagahatag sa aton sang kusog kag kabakod Sunday after Sunday. Gani bago tay hatag ang aton nga tithes and offering, ang aton halad sa Ginoo, mga muyo kita. Ginoo, nagapadayon gid na ginabayaw namo ng imong ngalan, ginatibong namo ng imong ngalan, kag ginapamanundungan ng imong kaayo sa amon kabuhi. Salamat gid Ginoo nga makahatag kami tungod lang gid sa imo. Salamat gid sa imong faithfulness, sa imong katutom, sa imong kaayo. Salamat na gina-sustain mo kami. Lord, gamiton mo gid ang ini nga halad para sa imo himaya, para padunggan ka. Ginoo, salamat gid. All these things we pray in Jesus' name. Amen and amen. So maghahatag kita nga may kalipay sa aton tagipusoon. Siya hari sang tanan-tanan, siya hari sang hustisya. Gahom ya nagluto sa kaaway naton, siya gamhanan nga manduduwa. La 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 la. Si Kristo ay Diyos, si Kristo ay Diyos, si Kristo ay Diyos sa nasyon. Hello. Sa una, nagapasalamat gid ko sa tanan, no? Kanami, kay kabalo ko mga utod, iyan ni tanan sang Ginoo. Kag para lang gid sa Ginoo. Hindi ko ka-claim sa ako niya. Amen? So, salamat gid sa iya tanan ang himaya. Amen. Okay, so magduko kita, magbayaw sa aton kamot, kag magpiyong, batuna ang blessing halin sa Ginoo. Ang Ginoo magapakamaayo sa inyo. Ang plano niya sa inyo kabuhi, matuman gid. Kaya ang plano niya maayo, mabaton, kag perpekto. Ang imo lagi dimuon is to accept, batunon, kag maglakat. Suno sa iya plano sa imo kabuhi. Amen? Sige. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and fall upon your life His shalom peace. And the Lord Jesus and all your people will say, Amen. Plakpakan ng Ginoo. Amen. Go in the love of God. Siya